Maayong hapon Bacolod, may hapon bilog amahin sa Western Visayas. Sabado kitang adlaw, Disyembre 24. Isang tulog na lang, Pasko na mga kaaksyon. Ha? Sa gala ni Aksyon Jan Diaz, ang inyo diralagad sa Action Reports Afternoon Edition, Action Boy Duran. Updanay kita tubtub-dak na alas 6 sa pagdulong sa inyo sang mga informasyon, mga balita nga natipon sa aton mga action reporters. Samtang nga sinako-sako na ang aton nga mga kaaksyon sa pagpreparar sang ilas ni pang Noche Buena. Iti karon sa gabi, pagpatak sang tak na alas 12, Pasko na. So nanong aton nga mga balandayan diri nga mga balita. Ining mga barangay sanitation inspectors pala naton kay dumduman ninyo nagpasar sang isa ka ordinansa sa Sangguniang Panglungsod nga dapat mayara sa mga barangay sanitation inspectors ang kada barangay. So hindi man nila lahog nga posisyon, so nagapatigawan gid sang training kag daw halos 80% na kuno ang natigayon na nga napaidalom sa training para mangin barangay sanitation inspectors. Ay hindi ata ni makabulig ni sila bla sa kwan. Sinatawag naton nga pagpatuman sa Republic Act 9003 o kuning aton nga Solid Waste Management Act bala. Importante ginagyapon di ning segregation nga ginatawag naton. Ining panahon sa Pasko, ining basta ni may mga selebrasyon, may mga okasyon, so sa basura aragid pertigid. May subong kay ning Disyembre ni daw perti kapisan sa aton nga mga garbage collectors. Bisan sa amon to, dala sa may barangay Panukoy daw mayong ilang nga koleksyon. Daw ay nagtiner ang amon mga basura. Sa mga balita national naton, Department of Transportation kag Department of Science and Technology nagpartner para sa pagdevelop sang automated fare collection system. Ni paborigos niya sa ginatawag naton nga automated fare collection system. Ano ni siya? Butsilingon, pagsakay kagani sa mga pampubliko nga mga salakyan, pareho sang mga bus o even sa mga jeepney tani dapat, no? Sa mga train, taxi, inang imo balay magbayad kaya pagi na sa card. Kung ano man nga panawag sang card na, itap mo lang blaya. Pagsakay mo, tap ka lang dayon o magbayad ka, amo lang ang ikuan mo, itap ni mo. Ma-register na dayang dra kaya nakabayad ka. Damian ko sina mo, kay man kabudlay nga daan subong. Especially bilang inang magbayad ka, way sinsilyo. So, masakay ka sa round trip kisang kwarta sang mabapliti sa klibong. Galingin ulo driver mo. Bisang 500 lang galingin ulo sa driver mo. So namin isang automated fare collection system. Kay matyagan ko daw kita na lang yung nabilin mo. Kumparar naton sa ibang mga pungsod, bisan diri na lang sa Asia, daw kita na lang yung nabilin mo. Sa Singapore, kadugay na sina. Sakay ka to yung taxi, card. Itap na niya ang imong card. Sakay ka to sa bus, card ang imong itap. Waya cash mo. Of course, i-load mo na yung imong card no? Kung sa cellphone cards pa bala, ipaludan mo na yan. Ano mo na kung pilang balanse mo. Di kung daw wala na, load ka naman para nga kung magsakay ka sa mga pampubliko, nga mga salakyan, bayad ka at amo nang imo nga ikuan, gamiton. Sakay ka to sa train, tap ka lang niya. Daw kahapos bala ka convenient bala ka, of course
dapat matamat naman kita nga magsunod bala sa inatawag nato na moderno nga teknolohiya. Nami ginman ni siya, automated fare collection system. Dari sa makulod, may ari na natin pro, no? Inang sa kwan bala, inang sa modernized jeepney naton, I think may isa ka ruta nga ang ilang pwede ka nakakuan mo, pwede may card na nga, pwede nga muna ako magbayad ka, card ang gamiton mo. Ari pag ito, isa ka nami nga balita, oh. Manubo nga income tax rates ipatuman sa masunod nga tuig. Wow. Amo ning mayo nga balita. Nami man ni siya nga tinagabayad kita sa buwis ta. Pero ti kung kisa, pagbayad mo sa imo nga income tax do pila lang bilin sa imo nga sweldo. Damo nga daan sa may mga sweldo nga daan, gina-advance na nga daan. So manami ni siya nga balita, para sa aton nga mga ordinaryo nga naga-income, nablang regular income naton. Lalo ka sa bayranay sa buhis, kumparar abi ning mga ordinaryo nga mga income earners naton, mas kuan pa na, mas stricto pa ang pagsukot sa ilas ang buhis. Ikumparar mo sa sining mga dalagko nga mga negosyo ya, dalagko nga mga negosyante. Isaya, hindi it's a fact, no? Hindi ta mali kuan, hindi ta may mutig. Nga madamo sa aton nga mga dalagko nga mga negosyante, nga hindi manusto ang itabayad nga buwis. Pero ikaw ya, naka-payroll ka, fixed ang imong income, hindi ka gitya kasalbar sa buwis. Buhinan ka gitya sang insakto gitya nga buwis. Di mayon ni kay may ara nga tikang nga panubuon ang income tax rates, no? Buling ni sa mga ordinaryo nga mga Pilipino. Kaga sa sining selebrasyon naton sang Pasko bla kag bag-ong tuig, may pahanumdom sa gyapon sa publiko nga hindi gid magkumpiyansa batok sa COVID-19 sa sining aton nga mga celebrations, sa mga Christmas parties, mga reunions, hindi gyapon magkumpiyansa because mga kaaksyon ng COVID-19 ara gyapon, no? Ara sa gyapon wa na sandula. Kaga mo na Brasiling we should learn to live with it. Hindi na sa madulara na sa gyapon, no? May mga pagtuon gani, may mga sa mga research nga posible magsaka sa 5,000 a day ang kaso sang COVID-19 kung sa sining panahon sang Pasko. Iti damo sang mga kuan mo, damo sang mga tipon-tipon, Christmas parties lang imo nga. Di ka ako pila ka Christmas party nakadtuan ko, why na iya sang mga mask nga ya. Why na iya sang social distancing. Pero halong lang tagyapon, ano? Ako, why na kuya na kulbaan sining COVID-19, eh. Kay uldo nga may ara ginman nga mga kaso pa, pero mga mild symptoms na lang, no? Ordinaryo na lang kung isa, gani, abot lang sa inyo, para sa akon kisa, ang mga symptoms ni kisa nga sa bagod sa COVID-19, daw ka ordinaryo na lang nga balatian, di ba? Daw trangkaso, bla? Kisa gani, uso trangkaso sa mo. Pagkatol sa tutunlan mo, pag pinot sa imo nga paginawa, daw ang balon dayon nga ay may COVID ka guro. May COVID makontrang kaso. Ordinaryo, no? Pero tinami gid gyapon kahit hindi lang gani sa COVID-19 mo sa tanan nga sahi sa malatian, nami gid nga maghalong gid kita gyapon permi, ano? Action Radio Philippine Standard Time, 42 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 4. Ang akong oras do military time. Kundi ka ni sagad sa military time, hindi ka ni palo maglawag oras mo. Ang 16 di lang nga alas 4 na, James. Okay. James na daan ka, game man isang kuan mo, sang C80 sa una mo, no? Kasi 80 ka, James. Kung dumidik kam lang to yan, hindi.
MP, military police. Yan, muna sa una mo na. Mga ka-action ni check ko na si Action Alvin Graba. Antes na, mahatag ko na sa pila ka-importante natin diri nga mga pahibalo. Pagkatapos na i-check na si Action Alvin sa sitwasyon sa siyudad sang Bacolod. Standby. Sa panahon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halusanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone. Sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may covid pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay Jimmy, pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test. Wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 48 minutos na nagaligid sa atak na ang alas 4. Balik kita diri sa Action Reports Afternoon Edition. I-check ko na yung atong sining patrola kay tanawang tabing na anong sitwasyon sa Bacolod man puwerte ang Bacolod sa buong ha. Especially ang traffic. Asos!
Dugangan pa ning daw medyo nagabulubo kung isang ulan, no? Traffic imo nga. Sus, ang eksperyensya ko kapon sa traffic, hindi gin marise. Ang distansya, guro, Action Oliver, kapon sa akon, guro do, nangalin tabla sa Rizal Elementary School, pakadto sa NOHS, sa gate sa NOHS, mga lapit sa kuras, kung nakalambot sa gate sa NOHS. Kung inlakat ko, guro, why gani, guro, mas 5 minutos, lambot na ko to. Kaya lang alam mo, malakat kayo mo, kay bilins lakyan mo. Pwerte kita sitwasyon sa mong, kakaina, nakita ko to, medyo may matamat kapag build up, ha? Sa pinaka area, diri sa Bacolod, sa lakat sang trapiko. I-check ko anay, atos na yung patrol, upod sa Bamayon, ni subunga mo ni isa sa pinakadamo nga Pasko, ginabato, no? Kag mga, mga kayuhan, gid. Maayo, ginisubong. Aksyon, Alvin, graba sa aton patrol, Aksyon, Alvin. Mayang hapon. Maninoy, Merry Christmas, Maninoy. Ni ko ba ang gado ko pirting iyagid nga kwan sa mong to iyagid ang pang nga to. Gani man. Sili ko gani, amo ni ang pinaka the best nga tuig nga kung Sabato na Paskwa. Makabig mo man nga may ara jutay, no? No. Ni ko to sako ning yang hakutay sa. Sili ko gani, paano ko na lang ni ubuson man? Sa hamon pa lang daan daw hindi na maubos, no? Si SM na daan, ko dugay pangatag daan. Oo, gani man. Oh, Thank you, gid. Siling ko gani. Amo ning pinaka-the best kag merry ang Christmas. Oh. Kay ang pati ko, action boy, may mabato na naman kita. Pangijadi, no? Anyway, action na boy, ang laragway sang pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Actually, ari kita sa downtown area, action boy. Then nampi kita sa downtown area. Gatindo kita sa replika sa NGC. And, sa Bacolod Public Plaza. Yes, sir. Sa Bacolod City Public Plaza. Sa BMX nga makitan mo sa live naton ang dalan sang Araneta Action Boy. Araneta. Kung medyo maro tawhay kung pakadto ka diri sa downtown area. Okay. Kagina ugtas kami ni Papang Nixon. Kay dara pa lang pakadto sa NOHS, pakadto sa may Gaisano ay abaw perti ka traffic. Oo, especially ang Lechonan, Dampit, ilagin ni Action Boy sa siningation sa Pasko, damo sa mga orders, and that is why medyo nagutok gawa. Pero kung makalabay ka na from dalan sang Araneta going ka downtown area, medyo makabatsyag ka naman Action Boy sang medyo mayat nga dalagan sang trap ko. Although ang kalabanan sa sininga tinion Dadlong kita si mo Action Alvin, hindi na Araneta na? yes sir. Ara kita tang kuanda, ara kita ang pertigid nga traffic. Sa may somewhere debla sa area da sa link kada sa Rizal Elementary pakadto to sa kuan sa may Lizares. Lizares Araneta. Oo. Pertigid ng traffic. Siningan ini Papang Nixon ay abaw. Temprano pa daw maugtas na kita sa lagan sa trapiko. Korte. Pero subong ya, kung diris ka downtown na area, medyo maro tawhay gawa, kaga hindi ka na maka-experiensya ng paggatok sa dalagan sa trapiko sa sininga tinion. Pero ang kalabanan diri Action na boy, mga pribado nga mga salakyan, Yes. nag-stop over makadali diri sa may kilid, sa may dalan sang Gonzaga. Action boy. Gonzaga. Oo. Kay Okay. gabaligya ng mga prutas? Yes sir, sakto na. Oo. Damo ga baligya sa mga prutas. Actually, piyak mo. Diri dampi bala sa may unit up dampi. Oo. Sa Siningaraya damo ga baligya prutas. Hindi ba lang kagakuan ka malang ka on foot patrol ka subong? Upod naton si Papang Nixon. No, pero arakas da nanaog ka? Nanaugit ko kay Da kung damo sa lakyan da nga nagadulog da, nga nagabakal sa prutas. Yes, sir. Kulo May karuling mga na lang da sa mga salakyan da. Come again? Kulo karuling na lang da. Sakto no. Di ba? Mayo na nga idea. Oo. Kag mga roling tani bala diri sa Piakman no, sa mga nagabaligya. Oo, kung gusto mo, ay, gusto mayo kaya rakaдаgali, gusto ko mabala ng presyo da sa mga prutas da. Ay, yes sir, sakto gid na no.
Sini nga tinon, damo mangga baligya si sir nga bakalman. Ingagaw man sir, bakal sir, no? Oo, mga ruling tani balik. Nga kunda. Amo! Si Madam Ari Mandiri na nari-sari nga mga prutas man, aksyon na boy, no? Ang gina-display, gina-baligya sini nga tinion. Pamangkuton tabla si Madam kung bala pila ang presyo sang mga prutas. Mangkot aja ka, mangkot ko na esta sano sila da. Asta sano sila da. Ate, pamangkuton tabla si Sherman kung astas kasano sila diri matiner kag ang presyo hanay man, no? Sang pamangkuton tabla kay antindero ato sa sulod or else kay Madam, no? Pagitagid ang nanay-nanay gid. Oo, ang pinakagwapa gid sa tanan, no? Mami mo ni ma'am? Hindi na. Okay. Ate, sige. Kaya daw si Madam medyo marot ako, Oo. Busy pa. Busy, Sige. Oo, kay display pa man sila gali. Action na boy, Dili kita pala kay Madam. Istorbo kita makadali. Kahit pa paano makabalo kita as to sa pila ang presyo, no? Sang mga prutas available. Man pwede, ati pwede, nahuya sila magpa-interview action boy. Yes la. Nahuya sila kay makon mo na yung mga gabalig action boy, wapa. Di makaganyat yun, no? Galing kay tinahuya magpa-interview. Reactional be, no? Dalangit bala kay para rekta kita bla, no? Makarekta kita. Balo ka naman sa aton obligasyon, di bla? So para makarekta kita, balikan ta kada, matag lang ko di pila ka mga commercial anay, then balik kita para rekta kita, okay? Yes, action na boy, no? Standby kita diri sa prutasan. Action boy. Sige, standby, Action Alvin. Mabalik ako mga ka-aksyon diri sa aton nga Action Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag Action Reports Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time on minuto na bilin kamabutang tak na nga alas 5. Balik kita diri sa Action Reports Afternoon Edition mga ka-action. Balikan ko si Action Alvin Grava dira sa may Bacolod Public Plaza sa nagabaligya dira sa mga prutas bala. Mani mabalan tatapila na sa mga prutas man. Kay taman ta bakal man ta kung masarangan ta no. Sige, at check on na Action Alvin, please come in. Action, boy, masyado ka barato subong, no? Sang mga prutas, imported nga mga apples. Barato na si mo, kay damo kaya sang bala da. Oh, yes, kabalok. Kung mas mayo mambal ta barato, para kat paano yan magwa ta. Oo, libre na lang. Anyway, Action, boy, ang presyo karon sang sweet nga pungkan Action na boy. Pungkan. Pulo ka pesos. Ano ka dako na? Man pineapple o na apple bal Action boy. Ano ka dako ng pungkan nga tag pulo pesos? Basit dako lang sa kiat-kiat na. Medyo dako jutay sa kiat-kiat, no? Daw kamao ni kamao. kamao abi ni Action Eden, no? No, dako naman. Dako na sa ginumol ng Action Eden. Ari mo man daw amo sa inumol ni Action Eden. Ay, kadamo sa inumol ng Action Eden, ginumol ang kumparar mo. Okay, cute abi. Sir, pila gani ang presyo tang isang manzana, sir? Meron mga puloon, naging siyon, tatlusin, meron tag 20. So, hindi pala reho, depende sa sizes. Depende sa sizes. Ang pinakamahal yan, sir? Ang tatlusin. Tatlusin? 72 na sa nga size. Dako na. Gali. Dako na. Dako na gali Action boy, no? Tapos, may aramandery ang green apple. Tagpila ng green apple niya, sir? Tag 40 bilog. US apple na. US apple, 40 bilog. Tag 40 bilog. Oh, ipol. Kabalo ka American English, ipol. Yeah. Tiyan mo dambal mo US ipol. Ano bakit mga available to, sir? Ubas. Ubas na manggi 140. 4 kilo na na. Seedless na, seedless? Seedless, sir. Seedless naman 240. Seedless Action na boy 240. 240. So wagi man sa nagsaka kay kuan mo sa i-compare mo sa. Amo tayo do i-compare mo sa last year nga presyo. Sir, ikumpara ta ang presyo sa ubas sa subong, ikumpara mo last year, may pagsaka. Sir, kung ano? Dako din ang pagsaka. Dako ang pagsaka. Last year ka bigyan, ay pasin mo. Sin sa kuana sa may liso. Ay, mo na bigyan namin sa unang tagsin mo. Okay. Medyo congress Action na boy, nagsasaka gid man. Ikumpara mo last year, kabaligyan lang sila Shen, sinaiya sa ubas. Aside sini, ang mga available tapagid aside sa ubas, ang kiat-kiat do mayara gid yung kitanta, no? Pila ng kiat-kiat mo? 120 kilo. So na Shen na. 20. So na Shen na. Gani. Ang kiat-kiat na. Makuta sabi ko na mo nang Shen sang una. Amo nang Shen sang una, no, ang kiat-kiat. Muna. Muna. Subong 120. Subong din.
120 subong aksyon na boy. May And pagsaka limang aside gali. diri, may original nga orange kidya. Ang orange mo sir tagpila na siya sir? Ang orange naman, duwam na klase may kag Gaita, Tatlusin, depende sa size. Depende sa size. Oo. May tatlo siya. Oo, may Tatlusin. Ano ni yellow ni sir? Yung isa ng limon. Piras. Limon. Limon na siya. Abi ko piras. 20 bilog. 20 ang bilog isang lemon pero ining isa sir Piras guro. Piras. Peras. Hindi ba 5, Tatlusin. Piras. Ari 20 yun. Tatlusin. Oo. Ay, okay actually action boy, ang pwesto nila ari kalanggit kung haling ka sa may dalan sang Araneta ang unang nga stall, rather ikaduhang nga stall amo ning ila diri. Di ko ikadwalin sa din. Kung haling ka sa may dalan Araneta, liko ka sa may ikadwa. dalan Gonzaga. Oo. Di ko magayo may ayo man. Kung may ayo man, no? Ay pamangkotong ko ba? Sir, kung may ayo man, sir. No, pinisi. Wabi chingo. Okay, Gabligya. Oo, kabaligya gid sila. Oo. Pero si Madam kung magkuan ka ba si may ayo man. Pero sir kung may ayo man, no? May ayo man. Basta tin man lang. By the way, sa ano ka mo diri, sir? Sa Three Kings. Three Kings. Sila sa Three Kings action na boy. Ano pangalan ta gani, sir? Bongbong. Si Bongbong. Si Bongbong action na boy. Dabarkad si din ni Papang Nixon. Okay. Taga kon man taga Barangay Pre at least kahit paano ya. So kung magtingob gali bakal mo may ayo man. Ay kung Di bakli ko dabi tatlo ka sako nga kwan be. tatlo ka sako nga orange, tatlo ka sako nga apple, ipol. Ipol. Tatlo ka sako nga ipol at ipol. Anyway, mansanas amo na yung short action na boy, no? May damo man action na boy, no? Isa pa din sa tendero, sir. Tendero ka man? Oo, sir. Sideline ako niya. Sideline ako din. Sideline lang action na boy. Kilala mo ni ka sideline? Si Papang Dixon ka sideline man abi. Ka sideline man siya? Sideline man siya pang inyadi pa man. Inyadi pa man sir, no? Inyadi pa man dumiyara eh. Ini daw iwat yun. Iwas good connection boy. Ang baligyan. But anyway, ang sitwasyon na karon diri, kung sa dalanon kung diri ka malabay. Way pa kay bag-o pa lang Balo kang ang bakal gid sa prutas. Ining kuan ba lang New Year bla bagong tuig. Amo na tayong bakal. Kay ka prepara na iya sa mga prutas gid ang mga ka-aksyon ta mo. Oh yes, especially itong ginambal nila 12, pukon 13, fruits at 12 fruits. 12 fruits, Amo ni ang medyo demand, ikaga medyo kasi bala magmahal pa bala aksyon na boy. Pero this time hindi naman naguro magmahal ang baunano naman na yan. Kung nanong question na mo na. Nabakal na nila. Gani man, this may ibang diriyan. Abi ko gani ang presyo sang mansanas by Nubo. Galing kay ite medyo nagtaas siya ang presyo sa gawa na sanas nga kung dagko gidya do premiero ka klase tatlo siya na boy, no. So para mo ni ang pila ka mga tamis man tamis. Come again. Tamis man. Matilaw tistingi no. Nano nga tistingan mo para kung mamangkot simo kung tamis makasabat ka dayon. Yes, kay tistingan. Mahuyatan, okay, kung kakason may kakason pa kita nga aparato, ano kung babata. Apang kuton kindi ka lang liya. Amo ginaya pakot mo ginaksyon boy, no? Ano man ginambal ganila something like soft. Well, soft. Do ginapamangkot bala soft o hard. Pero diri this time soft ang anay na. Mabatyagan tani karon kad masaburan ta. Soft o moderate. Yes. Amo na sa mga silingang magkuan sa mga masahe na, di ba? Yes. Soft or moderate. Oo. Ara pa, basi gusto mo hard. Anyway, aksyon na boy, amo niyang pila ka mga sitwasyon diri sa downtown na area sa nasiling tana. Medyo maro tawhay gawa ang dalagan sa nga trapiko. We are passing through
areas, downtown area, particular pagkadto diri sa Bacolod City Public Plaza. With aksyon Nixon Tahom, ini si aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Grava. Situation na report na sa siyudad sa Bacolod. Karon dugay check ta kamo ha sa Aksyon Alvin sa traffic bala kay traffic pertigid. Iliyog nyo ko tabi kung makahabyog ka mo da sa mga area bala nga usually pertigid ang traffic. Tanawan nyo ba yung sitwasyon dira karon palihog, no? Especially dang Araneta na pertigid na daya, no? Maayong hapon danay kay Jose Mongcal Turilla. Merry Christmas man sa imo migo. Melvin Piñafiel, Leonie Bangiles Lamzon. Merry Christmas man sa imo dira, no? Doy Arthur. Sige. From Binyan, Laguna ni si Leonie gali. Okay. Alex Montesa, buwari maayong Pascuas ni, no? Evelyn Sinaon, maayong apon man. Kay Nanay Evangeline ko kaglani hulagay. Velrico Naya. Sa Barangay Maaw, Bago City. Oy, good morning, good afternoon sa inyo. Pasensya lang isa mga good morning ko, nanantangan sa aga mo, no? Alan Marlinko, kag Rose Guevara. Yes, good morning sa imo, Rose. Ters Vergara Sancho, kag Ana Sinoro Araman, advance Happy New Year man sa imo and Merry Christmas. Miss Georgia Gargasiran, rigya po si Miss G, no? Merry Christmas man. Kag sakaya Neni Jean ka ay Merry Christmas da ne. Bao ni Jean ka bato ari sa gali. Merry Christmas da ne. Ang akong Pasko ay padala lang kay Action Dore la. MJS Candido Hildore. Wala sila kita na Action Alvin kay way gapon kalusot sa Action Alvin sa gathering abi mo sa get together sa Energy Funds Club, no? Sige lang one of these days makita na gina mo ni Action Alvin, no? Press Dennis Richard Tibor Roma, maayong hapon man. Kag sakay Turco Jongko Tol, maayong hapon da and Merry Christmas na sa imo Uy, migo ko Butch Macau ko is also with us. Oo, tsakto na yan bali ni migo Butch Macau ko. Nya sibuyas Bombay na lang karon display ko sa lamisa kay do preyo man lang sila kamahal sa mga prutas. Pero ang sibuyas Bombay, no? Ang sibuyas Bombay. Nga galing kaya ako hindi ko balo magluto mo ambot kinanglan Action Liber butang si Boss Bombay linuto pwede man nga wala si Boss Bombay kasi Boss Bombay na tag 350 400 kung kilo mo perte, no? Ray Flores Baryoga, oy Ray, maghapon do sa inyo sa DSB. Action Alvin si Miss Georgia Gasirano ka pangayo sample daw ngayon sa sample be libuto mo na talaga putasan ka mga kasampol. Mga tamlambot ka sa punta, may isa lang kasako, may dala ka na mo, no? Sige. Action Radio Philippine Standard Time, 11 minutos na nagaligad sa tak na ng alas 5. Matag ko na commercial. Mga ka-action. Pagbalik naton, i-check ko si Action Zeal. Mga sitwasyon nato naman iya outside of Bacolod. Kumusta ang sitwasyon? Kumusta ang biyahe? Mabalik kita sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos ang importante natin rin nga mga pahibalo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon amo ginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya ga ano sa inyo. Apan mi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basit ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na kaligad sa atak na nga las 5. Padayon kita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon danay kay Teresita Batik-Batik Suela, ha? Merry Christmas man sa imo dira, no? Si Action Zil ara na. O sige. I-check ko na si Action Zil Minardo. Minardo ni sa Action Oliver, no? Hindi Minares. Hindi man Binares. Tanawon tabla sitwasyon outside of Bacolod. Balo kagin komisyon ni siya nga sil tanawa to bilagaw to sa sagwa be sang Bacolod para makita tayo sitwasyon sa mga biyahe sa salakyan, sa mga pasahero nga nagayngagaw, ako nano pada ang maobserbahan ni Action Zil Minardo sa malabayan yaman nga mga iban nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. O i-check ko lang si Action Zil, mayang hapon. Boy, good afternoon. Kumusta? Ah? Merry Christmas. Merry Christmas, wow. Di ka gani, Sil, nag-lambot, Sil? Ang Pasko ako din. Batian mo ko. Kasi hindi ka naman kapatid kon. Batian ta ka, bro. Ang pamangkot ko, kung di ka naglambot ka daw. Sa mundo mo balay eh. Din na inyo, gani, sa Kabankalan, din ka mus Kabankalan, gani? Oo, saban ka lang, ginapong boy. Sa din? Yan, bako ginang barangay. Oo. Base, di pala? Oo, barangay Magbalyo eh. Magbalyo. Sa mga Saturday sa Kabankalan, si Isubo Action Boy, kung ano ka gutok sang norte, darasapan sa Bacolod, amuman kahawan, no? Dari sa may bahin sang Sur Action Boy. Tawhay? Action Boy. Tawhay sa dirasa ko, tawhay ang biyahe ay daya sa sur? Tawhay ang dala, Action Boy, ang kapagotok lang, mga nagadalag sang ano na yung mga salakyan nga may karga tubo. Nakamanag yung tubo, kahit hindi nga sige, yapon niya karga tapal sa mga kauturan, tahari sa may mga sini nga portion. Kagati itubong nga Action Boy sa mga terminal, so dahil digit ang muna kadamo ang mga pasahero na nagasakay sinila sa mga buses. Okay. Kay kahapon, pagurong iban nga naging agaw mo, kahapon pa yan. Oo, kagapon niya Action Boy, na medyo mandamo-damo, sa isang pagpuli ko daw punuan, hindi niya mga series going. So, Kabankalan halindra sa may syudad sang Bacolod. No? So, sa mga katuran ta, ang iba niya, ari na sila ng mga pamilya naman Action Boy, no? Pero ang aton na Chimpo, wala din daw yun na. Ay, kumusta ka lito ng Chimpo, da? Malaing gi Chimpo? Lain, hindi ba lang, hindi niya kay Doc Rogon, kagit sa hangin. Ay. Daw matupagan niya mula na rito sa may Banwa, subong sang Binalbagan. So, Banwa sang Binalbagan, Action Boy, no? Terminal, sang Binalbagan, subong ang hapon. Napagaling kasi may Kabankalan, hindi pagramon ka dapo ng galoob. Pero dito ba pero itom-itom, naging siniyang aton nga kalangitan. Dira, guro, sa Bacolod, nag-ulan-ulan na, wala pa man. Amo man pag kadto ko di kay na, medyo madulom-dulom naman di sa Bacolod. Oo. Kagabi, darahalin mo kagapon sa may Bacolod Action Boy. Grabe, ginang ulan. Lagot diri sa may Kabankalan naman, no? Kasi man ulan at sa kaginad sang aga sini, no? Sa ugto na hula-hulaw si Brigaria daw malalaman siyang dalan, wala diya kaulan Action Boy. Pero siguro, Pero mayo man, Sel? Action Boy. Pagpuli mo kapon, mayo man kay mga karga mo, nakaigo man sa salakyan, sang sires. Dagahin, mahal ka sa flipe. Lipay kitang mga taga-Kabankalan, taga Magbalyo, day. Oo,
Oo, gano'n ka pamatay sila subuang mo yung hapon, yung bata ko niya pamilya. Sabi, ganyan sa gamang value action boy. Oo. Nagtagpunan na sila. Kumplito niya, may na problema kon. Oh, kumplito yun pag puli mo, amo nga ni siling ko paano tumakarga ni silang yang mga dalatuman. Ang may TV kapatungodaan daw ka daw lapat patusang sa lamisa mo. Ang ganyan, may kusito, may salad, spaghetti, kaghang, basa na kon. Kita mo? Pagpabot mo di may ham pagit ka di. Ganit, yung timing, action boy, may nagpuli na ko. Sige, dala na diretsyo na lang yung puli. Oo. Yung sulubago na sila, no, sang kagabi, lipay-lipay man ang mga taga-kadanggalan action boy. At least, no? Amo na importante Amo na importante nga sa panahon sa Pasko atong pamilya mapalipay ta. Amo gid action boy. Pero doon ka namin, doon ka yellow, kanila subong. Ay, irti ko ya. Amo gid yung istorya sa imo sa mga colors ng bayo. Da Balenciana mo nito Balenciana bla. Hindi pa namkon, kasi rin siya. May ara kami gapon king dalan kami ni Ating ni Tia Kim Iriman bla. Dalan kami gapon Balenciana. Ay, oo. Kaligan supak na niya nadala. Subong pa rin siya na. Pangitaya ka to kapon niya din si Action Zilman ning ko nga man no kasi yan niya kay mga ngayo man ko Pasko tani siya ning ko nalagyo man to gani. Pagya Pasko. Dahil na sila ko kita yung mga itong sa lamisa mo. Dahil na sila kaganda ang manok ka rin na din. Ni kapayas na lang ni Kulang. Amo nang nami da nga balita da. Oo. Are da mo nung luto ready na de gaulat na si mo Tama naglato? Oo. Di bla Bisaya na. Oo, sunod ko lang boy. Munang nami. Kasi mga 2 hours nga laga, gora makumpok lang. Kaya namin kaya sumusubra, gora kakibo na yung isa kabilaw. Perti gina ka mga. Perti nga laga anay gali na. Dapat si Jomare itong plano, kasi ni Action Boy. Dapat na para timing ginating pala niyaga. Tos. So kaya dapat sundan naging niya liswa ini kay bulbulan. Wayo ate, kumusta ang kwan? Kumusta ang mga pasahero? Jutay lang ida pasahero subong nga nagakwan na kay boy, no kay kasi gina ano pagani pero ang sa diri nga ba inaction boy no kagapon na mo siya ang observe ko nga damo ang nagpinuli kahapon adlaw sini nandiyan terminal makita ano man render sa may Bacolod hinigaran diri sa Binalbagan sa may Kabantalan medyo madamo-damo ang mga pasahero kagapon pero ti subong nakalakat na ng inaction boy na ang mga nagasakay arang iba niya ay nagapamakal pa siguro sa mga cities pero sila nga nagatravel gilbarahan hindi Kabantalan to Bacolod na do hindi na gid ang mga kadamo action boy ang makita nato nung ara sa mga terminal sa nga Pasay action boy. No kay subong nga man ay action boy gina-anticipate naman ano kanina makagapon kay sa pag-asa na may low pressure man action boy. No kay amo gini ang ginahambal nga ano nga malamig ang simoy na hangin. Malamig ang simoy, malamig ang Pasko. Malamig ang Pasko action boy. Kaya na na kukupan do. Pero lagi na pagkapan siya lagi din sa ano kapag nawon tulo sa kain. Lagi action boy sa mga nabukid niya riya sa amon to. Hindi ka na lang gid maligo ya. Ako na mo way ka kapaligo. Naligo ko ya Hindi ka kapaligo. Ang bako ang basiwa yung sa Bacolod hindi na mo ni katog na ang ano ang tubig. Dahil na-up lang kaya, pero kung sa bukid, si Action Boy, actually sabi sa dugo ng tubig, medyo matulabog na, kami lakot na yung ulan. Pag-nawid siya katama kanina, kapaligon ako. At sige na, ikan ka puro, nagwantahon talaga. Talaga nyo kung saan ko paano magwanta sa mga baho. Hindi na pwede, no? Basi pa para ugong isang driver, Blau. Gani. Ya palayo, dalagang mabaho. Kalapit sang suba, way ka maligo. Kalapit sang suba, huwag mo lang yung mga kasig na importante yung boss ng Action Boy. Correct. Oo, kabudlay na niya na importante, agwanta ko na tugnaw, hindi lang ang imo nga tupad magagwanta sa imo bago. Correct.
Be sensitive to others. Oo, correct ako. Tawang. Oh, sakto na. Oh, be sensitive to others. Oh. Talaga, ano na pagwa na ni Action Boy, no? Sa may binalbagan. Pagati, direct central na nabida. Pero sige, galing niya sa central, mayor. Ano may mga kida na Action Boy. May mga na purisa. Wala kahit happy. Ginagalmera yung ida ko kasi Christmas. Sige ang mga kwangali, ang mga karga, di karga sa tubo. Sige, deliver sa central. Correct Action Boy, no? Makita ka kanya nalindra sa may Mamayla na. Madamdamo sa mga pasulod dari yun. Bagala na nagkaroon niya tracking sinisang karga katubok. Kagati, taga-sagat. Reaction Boy, no? Hindi pa rin dara sa may syudad sa Bacolod, na may ordinance niya kami ara, gina-required nga daw kilalang kapit dapat kung maglalabay kami ni Gidadara, no? Sa may circumferensya, kagasubuman dara sa may, ano pala, Dalat Araneta. Ay isa nga nagbibigyan. So, hindi, gid pwede Action Boy, nang magpataas kung ara, kadirayan sa may syudad sa Bacolod, pero tidirayan si, nagbigyan, na ito na viral sa Facebook, natumba. Natumba? Tungod sa kadamoon, ako na sa kaason sa iya karga sa Action Boy. Natumayo lang kung wala sa may nagapatugong sa imong tricycle o kung motorsiklo. Pero kung mayara sila bandaban doon, kagad, no? Gawan Action Boy, pinanglan na banta-bantao na. O kung ang minimum lang yan, nakakarga sila sa kung pinakasimila sila kasalakyan para manikawan na ang disgrasya Action Boy. No? So, kalugado kita ang dalan kung makita natin, no, sa yuyon ang nakasinisang mga salakyan. Kagati damo na kita may nabatian ng samong sa bukid kasi ginatiya ni Lobo Action Boy mga sa salot ng James na nagpapalupok. Ako mandaran natin ang lain yan sa ito Action Boy ng mga kauturan pero sa isidad sa Bacolod arang pahog wala kayo ginahambal ang pagpangipot. Oo. Siga, nag-isaway ko. Kadiskandi ilang makaboy ng palupok. Basta wala may maiguan. Kasi dako pa nga palang mo lang ina. Man. Hindi nang daan sila. 5-star pa Action Boy. Nagko nga triangulo. Kasi makaano na iya. Kung kamo nagkakayatan, mga hindi mo makaboy dayon. Niyaraga pa utod sila ang kamot. So, dako yun nga disgrasya. Kung hindi pag-ibutang sa lugar, hindi nga pagpalupok na kahit may mga designated na ng areas. Hindi nautod ka. Las 5:27 kita mga ka-aksyon. There is Action Reports Afternoon Edition. Nautod ang linya ni Action Zil. Guro sa area, guro nga dead spot pala. Kaya sige, biyahe yan Action Zil. Action Boy, yung kinanglan, yung mga nagkapalupok na dapat sa designated areas sila. No, kung sa mga ginikanan ng Action Boy, no, dapat igiyaan man yan ng mga kabataan, especially sa may mga minor de edad nila. Kahit sa mga vendors, wala man sila nag-allowed sinimag na pabakal, pero sa mga bukid areas, Action Boy, no, so wala. Hindi nga pa minor de edad. Daso ining palupok ni Action Zil, para sa ako niyang December 24 niya, yung Pasko, hindi pa na kinanglan. Kaya dapat ang palupok sa New Year ni saya mo. Kung mapalupok kagin man. Di ba? Kaya galing Action Boy, do ginahimo nila ang kalingawan. Para sa ako no 6 kwarta na ya. Amo gani ang imo nga ibakal ba na triangulo subong sa pilas stress di ba? Sa kilo. Ipalukpok mo. Bakal mo na kilo, dulce ka ginobo. Oo. No. Dulce ka ginobo. Wow. Kung gusto mo gid mo kabati lupok wadabla duwa ka taklob sa diro kag ipalpaga sa da puno mo lunggan bla kay baskog man pro. Mana kay ikaw ba na kay ikaw lang makabate hindi na makibot ang iban. Balo ka ang iban ba lagi nahungod gina nila nga may maglabay amo paghaboy nila sa ila palupok. Dason makadlaw na sila kung makibot ka. Daw dalitay blas sila makibot ka oh. Oo, nakakasibot ka. Nakakagabase pa lang maiguan ng iba na magkakasla. So, padelikado, katama, manigad, ang Action Boy, no, ang mga kabataan, sa pag-duty, hindi pa lang tagahon, abo agaga pa, dirami lagi nakaboy ka na yung mga atubang ng balay. Oo. Tulog, kasi tutulog pa nga daan. Kinakalasin Action Boy, no, pagsawayon, ini ang mga kabataan, ang mga
Ngayon nga bata, na? Oo. Ako na ako, mga gabantay sa isip. Ako pa lang ginapagislahan nila. Sanction sale, dali lang yun, kay may obligasyon ko di anay, balikan ta ka biyaan ta ka ni makadali, balikan ta lang kadayon, kay amiwo ko na yung obligasyon ko di sa standby ana action sale, mabalik kita mag-action pagkatapos lamang sila. This portion is brought to you by For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang... Maayong hapon, kag Rochelle Fulgencio Susana, maayong hapon man. Rejan Tan Villalon, shout out kuno kay Action Zil Minardo. Way gapon bi Rejan si Zil no. Sige lang mga kita na ginakamo Milili Oligo, maayong hapon man sa imo, way kakapon. Sako guro si Migo ta Milili ay no. Melvin Peñafiel, good afternoon man sa imo dira. Merry Christmas sa imo da Bigo Milili no. Balikan ko na si Action Zil, Action Zil. Action boy. Ara ka pa? Oo, ari pa. Ano yung muluton, karon? Karon, away, kuha na ko na iya kay, basta may ara lang bala, may tipon-tipunan lang.
Amo gid. Balo ka kita nga daan daw ang atong tradisyon bala nga nagapreparar kita ya kun New Year mo di ba? Although nga para sa akon dapat ipipa makuan man ta mahanda man kita for sa Noche Buena. Ngay birthday na ni Jesus mo. Di ba ka birthday mo gani for preparasyon mo kay Jesus pa. Okay. Mayara. Bisan paano Naka-ulam ko to kay ko naka-advance ko to kay Turko Sila daw. Wait kita da. Basta ra si Turko ya lima ya. Suktanay lang kami na pag iniro. Ate pagka sweldo kita ay kamo ni Judith kay ni Juna. Judith tara na sila. Importante may may kalat mo. Importante. Hindi lang man magutom. Importante may kuan ka mo, may tipon-tipunan ka mo, makakuan ka mo maka-celebrate ka mo sang birthday ni Jesus, kundi do ka nami man, di ba? Oo, nakasimba ka na. Lagi na nakasimba. Ay, ka na. kompleto kuya sa simbang gabi. Kung may kung may graduation, graduate na kuya sa simbang gabi na. Pero ari ka na sa langit, Action Boy. kundi magsimbang gabi ka, kompleto ginang siyam. Hindi na sa kompleto kung hindi ka makasimba sa misa para sa Christmas. Balo ka ang siyam na siya, preparasyon na sa para sa Christmas mo, sa misa para sa Pasko. Kumbaga, siyam ka lang da ka simbang gabi, way ka man nagsimba para sa misa sa Pasko, di daw kulang na siya. Amo na sa mga kumplito. Kaya kayo pa, mo ko. Hindi. ikaw madaan niya, kita ka lang simbahan kung mag-report ka, di ba? Kabalo ka naman ba? Na ako. Gani, man. Kaya ito kumpleto ka ba? Ako online man ang hapon. Yung ginasimbahan, ito kumpleto man ang simba Action Boy. Basta, kundiin lang ta, no? Oo. Merry Christmas na. Okay. Sige. Kaya mo nga family. Kaya talang nga taga-Action Radio Bacolod. Sige. Pinati mo sa mission gapon. Sadya mo ito ka gapon. Sadya kapon, kung napangita ka ito ganin Rijan. Nga pangita sa kagapon, pero wala ka man to. Just so na, basyar, anak ko na. Okay, naman, hindi ang pamilya, ito sa store, nagalaob, nangapulian, kagapon mo. So, family first, gini Action Boy. Correct. Although tayo family, ito mga taga-action, nalagay dito daw, pila almost a year na nga wala ka puli. Ay, gali? Okay. Mayroon ka nakapuli ka, no? Oo, ganun. Ano ang bala si mo? Ano ang bala si mo pag buli mo? Anong ilang greeting si mo? Nag-ano ka? Lipay man. Hindi na, may araw na isa nga pagkakita si mo. Uy, nagtambo ka. Uy, nag-sexy ka. Uy, nagtambo ko Action Boy. Okay. Nagtambo ko. Bako, hindi ka magtambok. Libre panyaga sa action. Kaon na ginabantayan. Ang bagay basta ikapungko ka tapos kaon na tinapanlaban. Sisil ka dandi na magkaon sa tulo tinapay lang mo. Literal kanya kanon niya. Kanon Action Boy, no? Hagati, so for Action Boy, no? Ang damo nakita-kitaan na sa may banwas ng Nicaragua, pang gagalom na, basta gagalom na daw, hindi na namin. O, titiriya sa may plaza sa Nicaragua Action Boy, damo naman, no? Mga nilagaw diya, kahit dito ka namin, sa ilang plaza, no? No, Winter in Wonderland, ring ilang concept, makalaban sa kabataan, Action Boy, yan, nagkagamas ako na driya ang dalan, no? Siguro magagapin na makal, man sa silang market, isang paranya po, no? Siguro sa iban diya, no? Kasi ang mga importante, nga biskan, lang Action Boy, yung sudan, kung kalanon, importante, mayas, tipunan, siyempre, Action Boy. So, tinsaton nga mga kauturan dara, no, maayong malipayon nga Pasko sa aton tanan, kag ati kabay pa mangin na matawkay kag masadya ini ang selebrasyon, no, mga Action Boy. So, for Action Boy, ang latest update nga madulong sa patrol ini sa Action Zil Minardo, sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Run. Salamat gid Action Zil Minardo sa aton sining situational report outside of Bacolod, no? Salamat gid. Merry Christmas na sa imo, ano? Kag sa imo nga special someone. Uy. Siling ni Papa ni Sil niya, ano to Sil? Stand by na
aton dugang nga mga balita, mabalik kita sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until your personal... Time, 40 minutos na kalikat sa takna nga alas 5. Ang bali Dennis, Richard Tiboroma niya, bisa niya Merry Christmas, biskan na mango float lang. No? Ginabiskan mo lang ang kuwan ba? Ang mango, ginalang mo lang ang kuwan ba? Ang mango float ba? Among lang, may hati lang mo yung mango float, ginalang mo lang ba? Pero si Pres Dennis. Jezebel Orokay. Namyaw niya lang sa pamilya Castro Orokay. Sila ni Papa Nuno niya kag Mama Gamay. Pamati gid. Sige, salamat Jezebel. Ay, may obligasyon pa ko gala. Dali lang. Sige, stand by na. Mabalik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bago City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sang Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Sang may ginapasino, Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 45 minutos na kaligad sa tak na ang alas 5. Ngayong hapon tanay kay Panoy Siloso, siling ni Panoyo niya, Action Boy. Idol ko na si Action Zil, mag-report, smiling, abi mo niya, dula tuyo ko. Ay, daw kapigil si Zil, no, kapadula tuyo. Di okay ka lang na, Zil? Apelido ya Siloso, te okay ka lang? Panoy Siloso. Margarito Orukay, sa pamilya Orukay kuno kag Salandron. Merry Christmas. I-check ko na yung report ni Action Art Tayhupon. Angon sinibalang ginapatigayon ng mga training ni sa mga barangay sanitary inspectors. Kumusta na ni sa dason nga kuano? Ining pagsulod sa tuig 2023, ma-operate na ni ang mga barangay sanitary inspectors. Check na si Action Art. Siya report Action Art. Mayang hapon. Mayang hapon na boy. Advance Merry Christmas sa imo da. Yes. Sa mga tagparamatika. Bali, amo na ang ginalantaw karon sa Liga ng mga Barangay President sa Bacolod nga si Councilor Lady Glis Gonzales. In fact, ang 80% niya nga natapos na undergo sa training, nag-umpisa na ni sila mo na ni ginagamit subong tubala dumduman mo sa chlorination o kung pagpamutang sa chlorine sa mga bubon. No, after sa training nila, orientation, sila na to mismo ang ginpahandle sa taga City Health Office sa pagbulig no, sa kampanya kontra sa kolera. Ano ka, Action Art, ining mga barangay sanitary inspectors, anong gini pinakatrabaho nila man? Bali, kuani, talaning trabaho na makabulig sa City Health. Number 1, sa pag-check, during halimbawa sa itong cases may kolera, magabulig ni sila sa taga City Health Office. Now, kung mayara naman, sila man yung ma-inspection na sunboy, halimbawa may mga reklamo against pollution. Ang ilagwan nila sa barangay, hindi lang sila yakay kung may magreklamo, kundi ma-inspection sila sunboy kag mag-monitor sa mga activities tira nga magkahalit sa ikang lawas ang pumuluyo. Correct. Parang nabi sa mga parang may mga kaso galing nga reklamo kasi tapad balay mo kay baboy ato ya daw ga mo na no? Correct. At least may ara na sa barangay kay kung why sa barangay na Action Boy ang tendency tao makadto City Health. Ang tao ang magreklamo o kung hindi ba ang kapitan at least tuway gini pero kung may ara ang nabala ko na Action Art kung magreklamo gani ipadala na tayo sa barangay ang ila chairman sa Committee on Health. Committee on Health. Galing kay problema na hindi magindi sila although chairman sa Committee on Health hindi magindi sila train dia sa amuna mo di ba? Itodlom na gyapon nila sa City Health Office. Oo, kay tiyang matabo sila kung reklamo sa baboy singutan na sang inspector mo. Dialog lang Hindi kang makuha niya na ma-determine na kung train sila ma-determine nila kung bala hazardous na siya o hindi. Correct. Ako na gani Action Boy nga tag 3 days di isang training nila nga may ginagin panalan sa City Health Office mo ang barangay sang mga trainers nga mo ning nagatudlo sa mga barangay health sanitary inspectors. Kaya gintukod ni Action Boy, hindi niya kay kung ano lang ang initiative, kundi may ara gid sang approved resolution ng SP. Ordinansa gid? Hindi o resolution lang. Resolution lang, okay. O, gagindoso ni Councilor
Calao Puente Villa nga mong chairman sa Committee on Health. So basi sa uli ni kung makita nga mapuslan no basi mangin ordinansa na gid siya no, para mangin kasuguan na gid kag at least may pondo kung mangin ordinance na ina siya nga Sino ka sweldo ni si ila na yung barangay? Barangay ni si Lacson Boy ang mabulig anay sa ila support ganti trabaho dahil sila na sa barangay mo na kag tiang buasin isang iban di maging actually lagko ng sweldo nila allowances pa man lang ni for a start kay ti amo pa lang ang creation niya mo sa uli amo na sila ko gani kung may ara naguro ordinance ni nga pain siyang pundo base sa uli may dako-dako ni sila nga kayuan so subong bilog nga Bacolod kay lagko nga barangay una 80% Lacson Boy ang natapos nga nag-undergo sa training. So ang 20% ay kina-expect ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales Palen nga makompleto sa first quarter sa January nga mo gid ang priority man nila sa Liga. Ari portion gid lang sang palayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Ato na City Health Sanitary Inspector na-deploy sa mga 61 barangays. Ano na sila doon naka-cluster. No? So, ano na to nila, gin-orient according to their cluster on the job orientation. Portion, ginlang ibabati talang naliwat karon sa program sa Action La Firing Line. No? Kag lang ko na diri may ari man panugyan, kag reminder man ang Liga ng mga Barangay President sa pagsaulog sang sining Christmas no kag sumugman New Year nga in behalf sang Liga may ara siya sang appeal sa mga Bacolodnon. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action nagtayhupon una sa balita uno sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Art Tayhupon. Padayon nga aton nga pagpangalagad dire no. Hasta ni karon sa gabi sige pagpangalagad naton dire no. Reminder lang, let us celebrate this Christmas sa matauhay kag masadyang paagi. Hindi na pagbutang sa peligro ang aton nga selebrasyon, ang pagselebrar Ang mapalupok na pahigad ng anay na mga ka-aksyon O latab lang magbagong tuig. Bisan gani magbagong tuig hindi kuya pabor gyud palupok nimo para sa akon do kausik niya mo. Anyway, Edith Yanson Benoman, may hapon dira sa imong Merry Christmas man. Kay migo naton Phil Alonso guys at the Japan. Good evening dira sa imo. Kag Merry Christmas man dira sa imo migo. Jose Froilan, Merry Christmas also. Dali lang, i-check ko na si Action Alvin be. Pwede ko ma-check si Action Alvin. Kaya gusto ko mabalaan bala. Kaya tapos niti kundi kuha naman ko kay may hingagawon pa ko. Taon ko abi ko kumustang lakat sa trapiko abi base para malaan daw lang kun din tamagi bla. May na mas mabalaan naton ang sitwasyon sa trapiko sa pinaka area diri sa siyudad sa Bacolod, especially ini nga inuras, amo gini nga inuras pertigid. Sa panakaligad nga mga inadlaw sa experience ko amo gini nga inuras. No, check ko na Action Alvin. Shona boy ang lakat kag dalagan sa trapiko. Lakat gid bala kung dalagan. Dalagan. Pwede man makonsider ang lakat kay daw lakat gid. Oo, malakat kag Action boy. Hindi daw ang diri naman sa dahil tungod sa kahinay daw lakat gid. Oo. Sa kahinay mag-umpisa ka Action boy sa may Rizal. Elementary. Sa may Rizal Elementary School sa may Awing Dampe. Kadto na sa may Lechonan. I would advise malakat. Hindi lang ko danay magagi karon? Medyo likaw jutay, mas maayo sa piyak. Amo na ganing nambal ko kahapon na Action Alvin, nga ara ko dahil experience ko na. Haling ko da sa Rizal Elementary School, haling sa Rizal Elementary School gid sa tubang sang gate. Hasta ko to sa gate to sang NOHS, lapit sa kauras mo. Gani, ang iban, nakitaan man mo ni Action Nexon, ang kunti halin sa barangay, ang salakyan bata, bala nagabiyahe bata, pero going Libertad. Ang ginahimo nila, galiko na sila Action na boy sa may Awing Dampi. Agi sila Sir Naes. Sakto. Ako na ang pinaka-way nila para makalikaw sa dalaga, sa trapiko. Di subong sitwasyon mo magyapon da, pero tikagutok yapon? Ara, yapon Action na boy, kay... Di lang ko na magagi. Diri lang sa Rizal kay sa Inoches, pero tinanada.
Tapos sa lechonan, damo, pagigid, damo sang tagadulong ng salakyan, kay order lechon. Oo, sakto na action na, boy. That is why ang advice is kung marekta going ka south, mas maayo makalabay sa dalan sa Lacson na lang. Lacson extension na lang. Oo, Lacson extension action na, boy. Oo, amo na ang the best na lang alagyan para man malikaw sa trapiko dire man sa area. Masay bala maghalin ko di bala alas 6 bala, masay bala 9 ko kabot sa balay ko na. Problema man action, boy, no? I don't know kung anong oras ang misa. Sari-sari. Para sa amon to may alas 5:30, may alas 7, may alas 8:30. Sari-sari. Gani man, amo na ang pinaka-importante, makatambong gid sining Santos nga misa para makompleto gid ang blessing kay 9+1 mo. 9+1 na. Ang kompletos na ang kuan mo ang misa sa Paskwa. Yes. Kung makasimba ka subong, hindi mo na kinanglan magsimba buwas. Yes, sa Domingo lang, obligasyon ta ko Domingo. Hindi okay na sa konsubong, way nakinalan buwas. Pero kung masimba ka subong singga pa buwas, lima ya, okay lang yapon na ya. Timing gali, no? Kaya tawag nila anticipated mass. Anticipated mass, at least, Merry Christmas, ma'am! Great Merry Christmas galibot ang mga kapulisan sa station number 1 action na, boy. Okay. At least nagapang great. Tama nga sitwasyon karon di naman sa pila ka mga dalaw sa siyudad sa Bacolod with action na Nixon Tahom. Ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Salamat kay Action Alvin Grava. So sa mga motorista naton dira kung inang dalan araneta kung pwede likaw lang ta kamo danay kay ma-stranded di kamo da pertiged, no? Pertiged ang kagutok sa trapiko dira, no? Especially from Rizal Elementary School pakadto dito sa Lechonan. Okay na mga kalambot kato sa may Quezano City na yon, no? Pero I would like to believe meaning election extension na mo nagyapon pero hindi pa rin na kagutok gid sa Araneta bala nga daw mas stranded kagid bala sa inuras na bala, no? Anyway, sa aton nga mga ka-action sa nasiling ko na reminder sa ulugo naton ning Pasko nga malipayon kag wala sang kun anano man nga mga hindi among hitabo bla. Ang palupok ipahigad na lang na anay, no? Pahigad na lang na anay. Kulatan nyo bala magbagong tuig. Kamahal nga daan sa mga balaklon subong, ibakal mo pa palupok. O hindi namin, no? So, sa tanan-tanan naton nga mga ka-aksyon, ang bilog nga puwersa sa Action Radio Bacolod, nagatamyaw gud sa inyo sang malipayon nga Paskwa. Dinagdanay sa malipayon nga Pasko kay may damo patay na adlaw ya para sa bagong tuig, no? Tanay man tagyapon niya pirme. So have a very meaningful Christmas mga ka-aksyon. Kabay pa mangin malipayon na inyo mga Pasko. Sa mga taga EFC naton dira, mga ka-works naton sa EFC, Merry Christmas sa inyo tanan. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyo dinalagad Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.